karon gid lamang nga kagahon. 1,000 ka pesos nga fuel subsidy mabaton sa mga tricycle drivers kung maprobahan ang fuel subsidy ordinance. Sa balita nasyonal, napatay bangod sa linog sa pila ka parte sa Luzon, naglambot na sa 5. Magpatugod sa Department of Disaster Resilience, iduso ni PBBM. Maayong aga Bacolod, mga agabalugamahin sa Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Hulyo 28, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos labang sila. This news... Good morning na mga ka-aksyon. Good morning sa aton nga mga nag-monitor dira sa Facebook. Kag maayong aga sa tanan nga mga drivers naton dira, mga tricycle kag tricycle drivers, mga jeepney drivers naton. Good morning man. Kag sa mga nag-monitor sa Facebook, mayong aga kag welcome diri sa aksyon Balitang Bayan numero 1. Sa mga aga pa nagapangape, sa mga kapihan naton, maayong aga sa inyo. Sige, monitor lang, sige lang pangape, kami lang bahala dire sang inyong mga balita. No? Dira kay Leia Morales Berida, good morning sa imo. No? Kay Dennis Richard Tibor Roma sa San Enrique, maayong aga, Bres. Homa Lumena, kag kay Ray Flores Baryoga. Sa kay Jubren Mones Ordinario, watching ulit from Turkey. Yes, good morning dira sa imo sa Turkey. Sa kay Jojo Esternon, ipa-enroll mo na BCE din sa dance lesson. Basta gusto man mag-fire dancer. Si Action Eden. Bisan di mo na pag-enroll. Bisan kung mga fire dance lang nga sagad ni si. Pa-enroll ka kuno sa kwan? Sa dance lesson. Kay Kay balo kami kilala kami may dance studio mo. Pa-enroll ka no kay base gusto mo kuno mag-fire dancer si Lady Dennis. Ano ganing hambal ko kung anong gusto ko? Air dance to yan. Air dance. Oo, correct. Oo. Ma-fire dance, pag ko nga sunog na talaan. Dugangan mo pag idya po. Air dance ka gali. No? Wala man kami yung konsiderasyon yung... Ako yan, di lang ko mag-air dance kay basi mag-isi blang tela. No? Basi blang di kadalang tela sa ato. No? Morning action ni Den. Good morning, Action Boy. Musta si Attorney Dag? Nakakas na to ang kuwan niya ang ginpasiminto ya. Pa si Attorney Dag kay gapasiminto. Oo, kay grabe to nga siminto. Nasigay to mo kay Basyada dayon mo. Oo. Ate, sige, standby tayo na sa aton nga mga balita lokal.
Bayan numero 1. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, masobra 2 ka milyon ka pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu ang nakuha sang kapulisan sa 2 ka separado nga bypass operation sa syudad sang Bacolod. Las 12:15 sini nga aga sa Purok Villa Baradas, Barangay Alhis, syudad sang Bacolod, naaresto si Ramon Vertudes, 31 anyos, residente sa amuman nga lugar. Sunod kay Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station 8, paagi sa tingog nga puwersa sa Special Operations Unit 6, Philippine Drug Enforcement Group, kag Police Station 8, nakuha ang 205 gramos ang inasuspetsuhan shabu kay Vertudes nga may dangerous drugs worth value nga 1,394,000 pesos. Samtang las 3 pasado man sining aga sa Magsungay Barangay Singkang Airport, naaresto man sa bypass operation si John Mark Milana, residente sa Barangay Vista Alegre. Suno kay Puerto, si Milana ginakabig nga kabayo ni Vertudes. Nakuha kay Milana ang 110 gramos sa ginasuspetsuhan shabu nga may DDB value nga 748,000 ka pesos. Ang mga narestong preso karon sa custodial facility sa Police Station 8. Naglabot naman sa 81,600 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu ang nagkuha naman sa bypass operation nga ginpatigan sa Philippine Drug Enforcement Agency las 6:25 kagabi Hulyo 27 sa Purok Dughan, Barangay Jess, syudad sa Bacolod. Ang subject sa operasyon na mo si Evelyn Dalida, 64 anyos. Nadagpan man sa Randy Espinosa, 45, Harold Coliano, 21, kag James Michael Milicor, 21 anyos. Nakuha kay Dalida ang 7 ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu kag iban pa nga drug paraphernalia. Priso karon sa custodial facilities sa Police Station 2 ang mga nagkaladagpan. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod Councilor M. Ang nga 1,000 ka pesos nga cash ang ihahatag sa mga tricycle drivers nga may existing nga prangkisa sa syudad sa tion nga maprubahan ang Fuel Subsidy Ordinance. Sa sesyon sang SP sang kahapon nga adlaw Miyerkules, ginpresentar ni ang committee report nga gidalakipan sa pila ka mga suhestyon kag rekomendasyon matapos nagpatigayon sa public hearing sa nagligad nga Lunes. Ini ang ginalakipan sang dugang requirement nga driver's license, may cut-off date para sa pag-apply kag islan ang fuel voucher pakadto sa cash. Una na ang ipahag ni nga tuyo sini nga matagan sang ayuda ang mga tricycle drivers kasunod sa pagsaka sang presyo sang gatong. Sa record sang syudad, masobra 5,000 ka mga tricycle drivers ang may existing nga prangkisa sa syudad sang Bacolod. Ginsuggest niya nga mo na lang cash ng fuel subsidy. So gini mo ko gin-amend ko lang either card, voucher or cash. Depende na sa ma-implement kung anong ilang ang anong ilang himuon. Ang kabahayan sa pahayag ni Councilor M. Ang. Ginaabi-abi naman sa grupo sa transportasyon ang ginaduso ng 1,000 ka pesos nga fuel subsidy para sa mga tricycle drivers sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni DOC Secretary General Diego Malacad nga maayo nito nga kinahanglan din sa mga drivers sa ayuda nga maghagan-hagan sa epekto sa mahal nga presyo sang gatong. Nagalaom lamang si Malacad nga ang tanan nga mga asosasyon sa tricycle drivers ang malakip sa ayuda o kung mangin transparent ang syudad sa paghatag sini. Suno pa kay Malacad nga ginapangabay sini nga hindi masulit ang natag-usad to nga walo ka mga asosasyon ang wala natagan sang fuel subsidy sa gobyerno nasyonal tungod sa alegasyon nga wala sila sa listahan sa piyak nga nagatuman sa mga proseso nga gina-require sang syudad. Yes, kang kabayan nga mangin transparent lang ang aton nga City Ordinance 230, ang City Ordinance 100 inang bitak kag ang bitaw naton nga mangin kabayan ang Committee on Transportation kag kabayan ang mga stakeholder. Ang kabayan sa pagpahayag ni UDOG Secretary General Diego Malacad. Ginpahayag naman sang Leonardo Panaligan Command New People's Army nga peke ang engkwentro nga natabo sang Lunes sa sitio Natuling, Barangay Budlasan sa siyudad sang Canlaon kundi sa ila pagkabig nga isa ini ka masaker. Suno kay ka JB Regalado, spokesperson sa Leonardo Panaligan Command, ginmasaker sa mga soldado sa idalom sang 62nd IB ang anay daycare worker kag Oplan Sauron target nga si Cristina Hacolbe. Ang iya bata nga si Everly Key Hacolbe kag ila paryante nga si Rodan Montero. Duha pa ni Regalado, sininga tuig masobra na sa 20 ka mga persona ang ginaligar, ginpamatay sa mga militar si dalom sang 302nd Brigade kag 303rd Brigade sa din ang kalabanan diri mga inosente nga manguma kag sibilyan.
Nagpanindugan naman si Brigadier General Inocencio Pasaporte, Brigade Commander sa 303rd Infantry Brigade, nga lihitimo ang enkwentro nga natabo sa sitio natuling Barangay Budlasan, syudad sa Canlaon, Negros Oriental. Sunod kay Pasaporte, naghimo lamang sa bersyon si Ka JB Regalado sa Leonardo Panaligan Command New People's Army. Agod mahaylo ang sitwasyon kag makakuha sang suporta sa komunidad. Dugang pa ni Pasaporte, katatlo na ini ka best naghimo sa ila istorya kag bersyon ng NPA kag ginpagwa pa ang tinaga nga massacre kag Indi encounter. Una ang enkwentro sa Santol Binalbagan, ikaduha ang enkwentro sa sitio Katuptup Barangay Sandayaw Gihulngan, kag nagligad nga Lunes sa sitio Natuling Barangay Budlasan syudad sa nagligad nga Miyerkules sa sitio Natuling Barangay Budlasan syudad sa Canlaon nga kapatay naman Sanday Cristina Hacolbe 40 anyos, finance officer sa CN1 nga si Everly Hacolbe, 18 anyos, kag Rodan Montero alias Ka Dike. Especially spokesman nila, expect nga i-report nila, no? I-report nila ang balita kung amo ng minatabo ng incident kahapon, encounter between elements of the 62nd Infantry Battalion. Si 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Nabiktima naman sa abduction kag hold up ang 3 ka persona sa siyudad sang Kabangkalan sa tuong Martes sang kagahon. Ginpahayag ni Kabangkalan Police Station Officer in Charge Police Lieutenant Raymond Cruz las 2 sang kagahon, Miyerkules Hulyo 27 sang nagluntad ang insidente. Suno kay Cruz, may nagpadulong sa ilatalapan isa kay daligar isa sa 3 ka mabiktima, naging kilala kay Joramy Flores, 43 anyos ang Purok Kamunsil, Barangay Sampinit, siyudad Sambago. Suno kay Cruz, sa panaysayon ni Flores, halin sila sa namatyan sa Banwas ang Kanduni, sa diin sila ang nanahor ka nakadaog sang 80,000 pesos. Papauli na sila sang nagdesisyon nga maghapit sa 7-Eleven sa Guanzon Street sa Barangay 2, siyudad sang Kabangkalan para nga magkaon. Malas 2:25 sa kagahon samtang yara sila sa guwa sang 7-Eleven, nag-abot ang 6 ka maglalakinan sakay sa Toyota Innova nga salakyan, kag ginpilit sila pasulod sa salakyan. Suno kay Flores, nakapalagyo siya samtang ginkuha ang iya makopdanan nga sanday alias Joseph kag alias Alog. Dugang pa ni Flores, matapos ginkuha ang kwarta, gilayon sila gidpapanaog sa salakyan. Samtang wala naman ginadula ni Cruz ang anggulo nga posible ang nakontra sa mga biktima sa panahuran ang may kaymuan sang insidente. Sa karon nagapanahon pang investigasyon sa Kabangkalan City Police Station. Gin-hold up ang duhaman ka mga delivery personnel sa sigarilyo sa Purok Lumboy, Barangay Kaliban, Banwas, Sagmursya, pasado las 3 ang hapon Hulyo 26. Ang mga biktima masanday Winnie Marie Velez, 32 anyos, ang Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, Siyudad sa Bacolod, kag Landre Talaban, 31 anyos, ang Hacienda Lacson, Barangay Hawayan, Siyudad sang Silaya. Sanday Marie Velez kag Talaban ang pareho nga empleyado sa JP International. Sunod kay Police Captain Mark Joel Reclamado, hepe sa Mursya PNP, nagdulong sa stock Sanday Marie Velez kag Talaban sa isa ka tiyangge sa nagpalapit ang 3 ka mga lalaki kag nagdeklarar nga hold up. Gintayaan sang armas na isa sa mga sospetsado sa Sanday Marie Velez kag Talaban, samtang isa pa ka suspect ang nagkuha sa sling bag nga yara sa sulod sa salakyan. Ang bag ang may unod nga mga importante nga dokumento kag 800 pesos nga kwarta. Ang isa pa ka suspetsado naman ang nagserbe nga backup. Sunod sa mga biktima, nakasuksok sa bonnet kag face mask ang mga hold-upper kag sakay sa isa ka Kawasaki Barako nga motorsiklo sang nagpalagyo. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Napatay bangod sa linog sa pila ka parte sa Luzon, nagdangat na karon sa 5. Samtang pagpatukod sang Department of Disaster Resilience, inuso ni PBBM. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Kag sa aton ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagamit-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang layas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor. Nadira kay Miss Jinky de Alagdon sa Phoenix, Arizona. Yes. Ems Aboso, Kagawad, Magaga. Lapit na lang, Gidwad. Lapit na lang wad. Kito, wala pa rin spin nga to. Wala Cancel. ba na sa kansilado ha? Kuya Pati, kuya pa-cancel gini ya. Sige lang. Preparahan mo na, Wada. Para ang budget na natin punti-puna ng daan. May maintain lang. May kilala ko gani, balagan konsihal sa inigaran, 20 pangatag. Ay, so, wala ko may ginambala kung sino. Away. Wala ko yung Di pilagid ihatag mo, abi, araw-araw ka naman mo. Konsihal ba lang na? Pero, Okay na siya. kagi kami nag-upod kami pangampanya. Ah. Dugay sa amo na kainang mo. Kay Nga. tanan nga may gainom na sa Ginapitan? ginapitan. Mungkin na siya. Doon mo parang pinakakapoy nga part. Amo na parang ilang kuha ka na gidyan ng panag ano sa mga isda gani daw ba ami aras nang magpanakop isda bla nang basta daw tanan bala daw hasta kuan maagyan mo yan mo hasta mga gapanglaba guro agyan pa True. panglabas bomba kadtuan mo pa na yan. True, dapat gid Kay Stella Maricelis, morning sa imo Stel. Ay, okay. Kag si John Dexter Celis, good morning man. Yes. Doy Arthur, kag si Gwyneta Carmona. Ay, oo, morning sa imo da Gwen. Dira sa Bago City. Teacher ni siya. Upod nila ni Ma'am Luing ni. Oh, good morning, Gwen. Ma'am Gwen. Teacher mo. Ay, good morning, Ma'am Gwen. Miss Gwen. Miss Gwen. Sige. Nakita na ako kay ano siya ng follower anniversary. Okay. Yes. Sige. Kay Ating. Ating, good morning. Ating. Musta ka, Ting? Ay, Aria, favorite ko. Ma'am Jean Hesulgo. Ay, favorite ko man tanan. Pero kay nahidla ko sang paho niya. Mas favorite ko. Ma'am Jean Hesulgon, good morning. Galabay na blang series sa tubang nila. Aha. No? Ay, sa utubang nila galab. Oo. Sa tubang Sabi di maligyan nila. padala lang. Paano to? Daw ko daw. Aliyan ko na kaya. Actually, dira mo nga body number sa line. Good morning, dira Ma'am Jean Heselgon. Thank you so much. Kay Ronnie Alvarez, may apelido mo. May N. Good morning lang ko no, naga-monitor sila sa Barangay Kapitan Ramon, Silay City. Okay. Abi Good ko anay morning. may kilala man kung Ronnie Alvarez mo galing kay ang Alvarez is a very common family name eh. Oo. Yes. Good morning ha sa taganan nga taga Barangay Kapitan Ramon kay kay Kagawad Kurugdada kay Mami Sally. Family Kurugdada sa Kapitan Ramon. Good morning. Kagay Kapitan Ramon eh. Basi mo bangon. Lugar ni sa gali ya. Yes. Sige, Kapitan sige. Ramon. Ma'am Jinky Dalagdon, of course. Good morning sa tanan nga EFC ko no. Si ila ni Ma'am Vanessa Mayo, si You Today ko no. OMG. Hindi kay kahapon nagatuto siya sa Laguno, naga-zumba. Oh, true. Hindi sila namon mahapit na lang di siya bala. Galing kay hambal niya daw ga-sweat na sa kuno Subong sa kuno mahapit dire. OMG. I'm so excited to see Ma'am Vanessa Mayo. Yes, good morning dira. Uy, feeling ko dala yung pinilo nga car. Ay, feeling ko man. Lain ako na yung service. Pangita ko sa mga pinilo nga kwan nga ATV bla. Ay, wow. Ay, ako sa shawl. Oo, kay para nga makakwanta to sa mga kabukiran, no? Di ba? Yes, sa kabukiran ni Maninoy Ruben Tampos, sa pwede Mabaylan? to no? Kay galing daw talaklaso. ATV gani, all-terrain niya mo. Tiki do piso balangit siguro. Siga mo. Baliskad. Grabe no. Ma'am Luisa Loing Melos, morning dira sa imo. Oo, Yes. do boy classmate sila nga since 1992 nga wala sila mag-meet kita na man sila. Di ba may kanta na? Ano na siya? 1962 na. 1962 na Gani. 1968. 1968.
May mo story. Ma'am Loing Melos, Melchor Melos, morning na sa ibo, migo. Sige, Yes. go. Good luck kuno sa Bago City, Philippines Little League Senior Softball World Series sa Kirkland, Washington, Washington. USA. Oo, nalakat siya sa Kirkland. Uy, upod si Jack Tinila? Yes. Kasi madulang. Masi makuha kadahang ang wallet. Madula. Abi ibaliog na. Liog ko na ibaliog ang wallet. Kay kabudla kalayo daan. Hindi na to pwede sa makano. Bala mo siling kang, ay, what's your, wow, nyo, ay, nawala na, bilhin wallet ko. Hindi na to Kabudlay mo na pwede, magpapalawan. Laban ka gito sa pusas. Yes, kabudlay magpapalawan. Minus palawan na po. Kapadalaan sa sang augmentation. Why to ya? Amo na gani, kabudlay gani. Dapat hindi kin madula, no? Ti hangin lang da sang Washington amon. Garte ba? Oh, good luck, ha? Dinila. Nami gidyan ba mga bago, mga sporty gidyan, no? Yes, boxing, mapa-softball. Abi kung magkuan ka da, dira ka na bala. Ah. Abi pass ka sa resolution nga tawgon ang bago nga ano namin? Sports capital of... perfect. diba? Tuod, ginaya ka diba? Dinari mga boxing. Masaylo ko da guro. Ay, kaya para ma-discover ang badmintonist ko. Ay, badminton ka gala? Yes! Okay. Abi ko suna, blas si paktak raw ka. Nakalay! Gakala mo. Isang ano ito, badminton galing mo yung sports, ya? Yes. Ako lang doon may medyo kick lang naman, tingga. Ating gal. Doon may resemblance nun sila. May naputos ang panit dulce. Oo, tapos may igo, buko-buko, stiil mo sakit sa akin. Sige. Kalain. Kay Arthur Jeff Villasor, good morning man. Dr. Matt Mayo, musta dra? I think si Dr. Matt naga-monitor man sa even without yes, Mamban. of course. Kasi naga-gym gani subong si Doc Matt or naga-eat some dinner. Yes. Alma Oligon, Mikey Montilla, Christine Manalo, Angelica Lapi, kag Serela Samar Aguilion, morning sa inyo. Yes. Sige, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, kag sa pamilya dire ni Miss Jinky Blas sa Don Salvador Benedicto. Family de Lagdon. Especially kay mama niya Lulit. Kag Papa Joe. Kay Papa Joe. Si Kirina. Oo. Kirina, musta ka na? Huwag na tadakwan? Ano ganito? Empanada. Empanada, correct. Connie Laparan, kag Teresita Yong, Arnold Villanueva sa Mailom. Morning dira sa inyo. Arnold Villanueva, Mailom, Bago City. Yes. Evelyn Sinaon. Okay na ta? Adi Hereza. Sa Valladolid, Davao proper. Standby na sa mga balita national. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:25 sa mga balita nasyonal. Naglambot na sa 5 ang patay, kag 64 ang napilasan sa linog nga natabo sa pila ka bahin sang Luzon. Ginpahayag sang National Disaster Risk Reduction and Management Council, duha ka napatay ang ginreport sa Benguet, isa sa Kalinga, isa sa Abra, kag isa sa Cagayan Province. Kalakip sa mga napatay amo ang construction worker sa La Trinidad Benguet nga naigo sang debris. Sa press briefing, ginpahayag ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. nga 218 ka banwa sa 15 ka probinsya ang napektuhan sang linog nga nag-igo alas 8:43 kahapon sang aga.
ang mga probinsya sakop sa Region 1, 2 kag Cordillera Administrative Region amo ang nahalitan sang linog. Nagguba man ang pila ka mga heritage structures kag simbahan sa Ilocos Sur bangod sa masobra 7 magnitude o kon 7 magnitude nga linog nga nag-igo sa Abra. Base sa mga litrato, makita ang naguba ang atubang parte sa Vigan Cathedral. Pati ang Bantay Tower sa Bantay, Ilocos Sur ang naguba man. May iban pa gid nga mga struktura ang nagkalaguba tungod sang linog. Ginpahayag naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga igaduso sini ang pagpasar sang laying nga nagatukod sang Department of Disaster Resilience. Ginhimo ni Marcos ang pahayag tungod sa natabo nga mawasgog nga linog nga nag-igo sa pila ka parte sang Luzon nga nagbilin sang 4 o 5 na ang patay. Suno kay Marcos, kinahanglan sang Pilipinas ang specialist agency nga nagatalakay sa climate change, ilabi pa nga ang pungsod isa ini ka disaster prone nga pungsod. Magluwas sini ginaduso ni Marcos ang pag-review sa National Building Code apang ginakonsiderar ang hindi mapaktan nga linog ikumparar sa bagyo. Ginpahayag naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga hindi kinahanglan magdeklarar sa state of national emergency kasunod sang magnitude 7 nga nag-igo sa probinsya sang Abra kag nabatyagan sa iban nga parte sang Luzon. Sunod kay Marcos, duha ka rehiyon ang report nga naapektuhan sang linog nga ginakalakipan sa Region 1 kag Cordillera Administrative Region. Patag ni Marcos, ginadeklarar lamang ang state of national emergency kung 3 ka rehiyon ang naapektuhan sang kalamidad. Sa karon nagahulat ang presidente sa mga impormasyon nga manginbasihan sa status sa mga apektado nga lugar. Ginmando na ni Presidente Marcos ang pag-deployment sang rescue kag relief teams kasunod sang magnitude 7.3 nga linog nga nabatyagan sa Abra kay iban pa nga parte sang Luzon. Ginpahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga nakig-angot na ang presidente sa National Disaster Risk Reduction and Management Council kag Department of Social Welfare and Development. Dunga man ni Angeles nga nanawagan man si Marcos sa mga telcos nga maghatag sang bulig kag libre nga komunikasyon sa tanan nga lokasyon nga may natumba nga mga tower. Sa iban pang balita national, nagawa sa Pulse Asia survey nga gin-commission ni Senator Sherwin Gatchalian nga 69% sa mga Pinoy ang nagasuporta sa pag-implementar sa Reserve Officers Training Corps programs sa senior high school. May 1,200 ang respondents sa pamangkot kung bala pabor o kung hindi sa ginaduso nga ROTC program para sa mga estudyante sa grade 11 kag 12 sa diin. 69% ang pabor, 16% ang hindi pabor, kag 15% ang undecided. Ang survey ginpatigayan halin Hunyo 24 tugtob 27. Nagpasalamat naman si Anay Senator Leila De Lima sa mga minority senators nga nag-file sang resolusyon nga tuyo nga mahilway siya sa prisuhan. Sa resolusyon, ginpahayag ng Senate Minority Leader Aquilino Pimentel III kag Senator Risa Hontiveros nga hindi matarong kag arbitrary detention ang ginhimo kay De Lima. Nanawagan man ang duha ka senador sa Department of Justice nga ibasura ang manabilin nga kaso batok sa anay senadora. Sa katapusan nga balita national, nagpromesa ang Department of Health nga mag-aubra sang science-based nga desisyon kag mabakod nga healthcare system bilang suporta sa desisyon ni President Ferdinand Marcos Jr. nga wala sang matabo nga lockdown. Ginpahayag ni Dr. Maria Rosario Vergere, officer in charge sa DOH, nga handom sang ahensya nga himuon 30 ang sa karon 7 ka public health laboratories nga nahamtang sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod pag-abot sa tuig 2030. Sa tuyo ini nga mapatib-o nga mga pagtinguha sa gobyerno sa mga emerging kag re-emerging diseases. Sunod kay Vergere, pabakuron pa ang epidemiology kag surveillance unit sa bugos nga pungsod nga parte na sang budget nga ginduso naman sa Department of Budget and Management agon makausar sang siyensya bilang basehan sa aksyon sang lokal nga gobyerno. Tuyo man sang gobyerno nga magtukod sa madamo nga specialty care facility sa nagkalain nga parte sa pungsod nga magasaka gikan sa 329 o kun magasaka sa 329 gikan sa 46 o kung masobra 400 sa tuwing 2025. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Morning dira kay Melili Oligo, kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, morning dira, Yes, kay good Cielo morning. dira. Kay Excel Faye. Kay Excel Faye. Gleniel Palmon dira sa may Central Hawaiian. Yung mga ayoko may t-shirt nyo doon nami. Ay, Habangga. uniform ni sa amigo, no? Daw medyo alang-alang. Guri pa nga taga-uniform ni sa... Kay Edwin Miranda Sr. dira sa may Murcia. Good morning.
Mga ka-aksyon, yung pamatiyan na aton mga balita diri sa aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion, upod aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa aksyon Balita Morning Edition, upod yapon sa inyo news team. Aksyon Eden Abos. Kag-aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.